kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sineco employees ginapungsisa sa karon bangod sa ginaligar questionable nga overtime pay kag ginaligar pagid nga may pinilian sa pagpangutod sa kuryente sa wala makabayad sang bill. May report sa Nico Delfin. Sa ginpagwa nga memorandum ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, iyagin pausisa sa Consumers Account Department kun nga wala na utdan sang kuryente. Sanday Attorney Ray Gorgonio nga legal counsel sang CURE ukon ang union sang Sineco employees. Kag si Felix Hipelga Jr. nga presidente sang union bisan binula na nga wala nila masettle ang ila balayran sa kuryente. Patag ni Attorney Gorgonio, ang 6 kabulan nga bill nga nakapangalan sa iya ang iya na nga nabayaran kag wala nagakasayuran nga may pinilian ang Central Negros Electric Cooperative sa pagpatuman sang disconnection sa hindi makabayad sang kuryente. Amuman sining sabat ni Hipelga Jr. matapos nga makabayad na sa malapit 3 kabulan niya nga bill sa kuryente. Duka harassment lang nga gina-try nila i-discredit. Duwa specifically kami ni Attorney Ray kay kabalo matatangan nga may ara kami nakapending nga ginaaway subong sa dole. So ang act ang do ginahimo nila do para sa ako do ka bata-bata nila nga act nga kinahanglan amo na. Upod man sa gina-question ni Lapore ang masobra 200,000 pesos nga overtime pay ni Stephanie Montaner nga pamuno sang Collection Services Section humalin sang Enero tubtub Hunyo sini nga tuig. Ini matapos maglabot lang sa 87% tubtub 89% ang collection efficiency sang distribution utility sa bulan sang Hulyo kag Hunyo. Pero suno sa legal counsel ang overtime pay hindi lang para kay Montaner kundi para sa iban pagid nga mga empleyado sang disconnection section nga siya ang nagapamuno. Inetaran suno kay Gorgonio ang makita man sa payroll. Pinapalabas na parang overtime niya lang yon. So it is actually an overtime ng mga empleyado sa disconnection section na siya yung namumuno. No? It's everybody's overtime. Yes, kasi nagagabihan sila sa pagdi-disconnect kasi gusto nila, pinipiga sila para malabot ang collection efficiency rate. Pero para kay Lapore, hindi man ma-appreciate ang value sang gin-render nga overtime ni Montaner kung basehan ang collection efficiency, dugangan pa nga wala pa napatuman ng disconnection batok sanday Gorgonio kag Hipelga. Ginmando man sang Acting General Manager ang review sa aktibidad kag program of work ni Montaner agud mauntat ang ginaligar malpractice. Ginpanginwala naman ni Montaner ang mga alegasyon batok sa iya. Natala na siya nga mag-submit sang sabat sa gin-issue nga notice to explain batok sa iya. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.